Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Reports. Second portion, patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports. Second portion. Mupod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Sa ngalan ni Aksyon na Fred Salanga, Aksyon Art Tayhopon alas 6:38 na sa aga. Aksyon Radio. Unahon ko lang ni ang parte sa panibag-o karon nga report angot sa case sang Delta variant nga na-record diri sa Region 6. Sa diin ang pinagka-latest karon nga tali, kahapon nagpatigayon sa pressure ang Department of Health. And ang record sa Department of Health or DOH nagapakita nga may ara sang panibag-o. Nadugangan na apat ka COVID-19 Delta cases, variant ini sang COVID-19 sa Western Visayas. Kabahin ini sang 97 ka bag-o nga Delta variant cases. Again, report sang DOH kahapon nga daw. Aksyon Radio. Ini nga mga cases sa Region 6, ginalakipan ini sang 3 ka local cases kag isa ka returning overseas Filipinos. Now, ang question di karon la sa Aksyon Hotline kay i-check karon tanano ang rekomendasyon sang regional IATF. Ano ang matikang nga ginahimo karon sang gobyerno, mga local government units within Region 6? Aksyon Radio. Ang interzonal nga travel very vital kay ti kon lantawon ta kun hindi gid man essential ang trabaho ang imo sini nga travel, much better nga magpabilin ka sa balay mo. Now, speaking of Delta variant, because even the president nagmuno siling nga hindi tani dapat pagpabayaan subong. Kinahanglanon naton ang madasing nga pag-akto since nga ang Delta variant ang mga eksperto naghambal nga 4 times nga magkalalaton ini ikomparar sa daan nga variant kanagigo sa aton solusyon siling ni President Digong madasig nga pagpangbakuna. Take note nga ang Indonesia as of July 28 ang ila sining fatalities nagdangat sa 1,824 within 24 hours. Damo ang mga cases, especially ang fatalities or nagkalamatay. Ang lain pakiti kalabanan local transmission. Now, ang new cases alone sa Indonesia sadtong Miyerkules 47,791. Ang total number of infection sa Indonesia ara na sa 3.28 million, no? Ang number of infection. Kaya mo man sa Malaysia, 2 days ago ang cases ara na sa 1.6 million, no? Kag ang death nila naglabot na 8,551. Nagapanguna diri ang mga madamo gid nga death sa Silanggor sa Malaysia nga may 27, 367K or 1,000 ang ila cases.
Di parang kung hindi pwede log-logan kag hindi pwede nga pabayaan ta nagligad to nag-relax naman kita matapos nga 2 months ago pagali atong na-record nga una nga case sa Antique. Tigaling ang latest ni ho. Damo pagid gali sa mga panibagong gindugang ang question. Ano ang ginahimo karon sa Regional IATF? Anong mga recommendation? Kag ano ang matikang nga ginahimo sang local government units? Ang gobyerno nasyonal nagambal, matag sila 1,000 K to 4,000 nga ayuda. Hindi na ya bastante. Hindi na ya makabulig sa kinanglanon sang mga apektado nga mga residente kapin pagid sa Iloilo City kag Iloilo Province ngin pa idalom sa ECQ. Aksyon Radio. Kaya mo na nga siling ko ba, dapat gid rami-ramihon tani. Mayo man ang gambal pero kung laminday ang imo pagiyo laban gid sa tugaplak. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Good morning, kaibigan. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard time alas 6:49 na. Now ipasaburan tala ni karon na sa Aksyon hotline ning mga balita, pero may report man gani dira sa may Himamaylan no nga may ara mga soldado daw mga 25 initanan ka mga soldado nga mismo no less than the mayor sa Himamaylan nag-confirm nga nagpositibo ini sila sa COVID-19 kag base sa barangay Karadyuan sa Himamaylan. Ti kunta ni 13 na lang no active COVID-19 cases sa Himamaylan because sining cases nga may aras ang 25 ka mga soldado nga nagpositibo, so balik sila subong sa numero nga 38 ang active cases. Aksyon Radio. Kabay pa ha, nga ini mga soldado nga nagpositibo, wa na nagkalambiyong da, kag nakakadto sa publiko nga pwede mag-transmit or pwede nga magtapik, no? Pwede nga maghalit dira sa mga residente sa Himamaylan. Aksyon Radio. Now, pagkaroon man nato ng update, sining mag-asawa nga nasa Puan bala, no? Diri sa Bacolod City, ni mga senior citizen, kung ano ang latest nga investigation sang otoridad. Okay, gusto na ito maging klaro diri in fairness man sa pamilya. Agod nga may baluan ta, may kwan mo, may arasang kabuhi nga nadula. Kumbala plain and nga kwan ini, no? Nga pag kataliwan sining duha ka mga senior citizen. Aksyon Radio. Okay, i-check na nagkaroon ko na nung latest nga investigation sa aton nga mga otoridad. No? Kay importante ini parang may baluan ta ang pila ka mga matuod nga sugilanon sa likod sini tanan-tanan. Aksyon Radio. Ang parte pala sa voters registration, no, sa pagsaylo diri kag ang desisyon sa ERB, as expected, nagambal naman ang mga opositor. Siling nila, kwan ina, one-sided ang ginimo sa ERB. Amo ni gani nga expected, may mga legal remedies sila nga himuon, may pa ni katapusan ni, meaning, expectaron ta,
ngara na sa korte ang dalagan kag inaway, no? Parte sa sining ginaduso gyapon nga pag-oppose sa pagsaylo sa registration diri ni 3rd District, former 3rd District Congressman Albi Benitez. Why pa matapos ang laban in short? Sige-sige pa ni, inaway pa na makapile sang Certificate of Candidacy. Aksyon! Radio! Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag nagaantos bangod sa high blood pressure. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:58 na. Way nakita tiyempo. Diri sa aton nga pagpangalagad. By the way, sa gusto magpabakuna, may mga schedule naman today. Kag sigurado nakabato na kamo sang text nyo kay kalabanan subong ang mga walk-in. Way na ni gina allow mo kapin pagid kon regular kita nga manog pabakuna. No? Pero ang schedule for today, July 30, Friday, ara sa Abis Cluster, sige na. Ara man sa Bata, CHO Cluster, Mabini Cluster, Mandalagan, Panukoy, Sumag, Singkang Airport, City Mall, Golden Fields, Robinson's Place, kag SMX Convention Center. Kadto ka mo to, pabakuna. Agod nga, may ara kita, depensa. Hindi kita dali-dali kita, bisan matapikan kita sa uli, pero pera palayo man, hindi ka gidya, tama gid, matamaan. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon, Fred Salanga. Ako naman Aksyon, Art Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,